Dr. Ernesto Cervellon Jr. nagpungko na bilang OIC sang Iloilo Province Schools Division. Ini matapos ginsaylo sa Iloilo Schools Division si Superintendent Maria Luz de los Reyes. Ini ang gitutukan ni Ashley Liza. Nagpungko na bilang Schools Division Superintendent sang DepEd Iloilo umpisa kahapon si Dr. Ernesto Cervellon Jr. Ini matapos ginbuslan si Anay Division Superintendent Maria Luz de los Reyes nga manog isa pa lang katuig sa iya nga pwesto. Sa DepEd order nga nakuha sang news team nga permado ni DepEd Undersecretary Attorney Rev C. Escobedo, nakasaad ang reassignment sang tatlo ka Schools Division Superintendent lakip na ni de los Reyes. Apang nangin kontrobersyal ang pag-transfer kay de los Reyes, bangod ginapahayag nga ginpetisyonan ini sang pila ka alkalde sa probinsya. Bagay nga ginkumpirma ni de los Reyes. Petitionan ako sa mga mayor. So there was really a petition addressed to the secretary, a petition to transfer me, to remove me from Iloilo province. Suno kay de los Reyes, nabaton sini ang kopya sang petisyon sang 34 ka mga alkalde sang Abril. Naka-answer ko. I was made to explain by the secretary, by the central office. Kagin explain ko man. According to them, hindi manami ang akong relationship sa ila. I was arrogant, I was rude in one of the meetings. Ang ginatumod kapag sinapol ni de los Reyes ang natabo kuno sang Pebrero sa diin ginistoryahan sini kaupod ang mga alkalde ang pagpatigayon sang sports program sa probinsya. Aminado si de los Reyes nga nangin emosyonal siya sa among tion apang Being emphatic and emotional was misinterpreted as arrogance. So amo na ang gin-defend ko lang aton DepEd, gintindugan ko man kung anong insakto abi so during that meeting. Ginatingwaan sang GMA Regional TV News Team makuha ang bahin sang League of the Municipalities of the Philippines Iloilo Chapter apang wala pa nakahatag sang sabat si LMP Iloilo President Mayor Trixie Fernandez. Apisar sang natabo, ginpahayag ni de los Reyes nga wala siya sang kalain sang buot sa mga alkalde nga nagperma sa petisyon. No bad blood, no hurt, maski subong magtubangay kami. I am not wala ko I understand them. So I'm happy that I'm back. I take it as a protection on my part because I know that I've been doing my best as a superintendent. Ginpahayag naman sang DepEd Iloilo nga ang ila lang nabaton nga sulat amo ang pag-transfer kay de los Reyes kag wala na nakasaad diri ang rason. We cannot really say nga amo gid na ang reason kung nga ang agin transfer siya but kung ano man dira ang decision sang central office, DepEd Iloilo will still continue serving ang aton sining clients, especially our learners. Karon balik bilang Schools Division Superintendent si de los Reyes sa Schools Division Office sang Iloilo City. Upod ka Romel Porquia, Ashley Liza para sa GMA Regional TV Early Edition.